Halin sa mainit nga balita, parte politika, pang good vibes naman. Isa ka restaurant owner sa US ang nagbukas ang isa ka cafe sa Bacolod City. Isa ini ka Amercian-Italian Cafe nga nag-serve sa pizza, gelato, dessert kag kape. Yaring report. Sa first days ng October, ang Mascara Festival Month, formal man nga nagbukas sa publiko ang Sugaree Cafe and Gelato. Isa ka American-Italian-inspired nga restaurant nga ginapanag-iyahan sang American National nga resto owner sa US nga si Michael Strauss kag sang iya misis nga si Ilona. May barbecue restaurant sila kag gastropub. Ang original nga plano nila, gamay lang kuntani nga gelato, coffee shop kag bakery ang ilabuksan sa Bacolod kay taga-diri man ang iya nga misis, pero nagdamo pagid ang ilang mga idea kag subong amo na sini kadako ang ilang resto sa may circumferential road sa O Square building sa linyada lang sang Jack and Jill School sadto sa home site. So our original idea was to open a small little gelato coffee shop bakery. That's the original plan. That was just something very small. And then little by little, the idea started growing to add pizza and sandwiches, like a little more taste of Philadelphia from where we're from. So that's what we decided to bring here. Specialty nila ang pizza kag gelato. Sila mismo ang nagahimo sang dough. High hydration dough ang ila ginagamit ukon madamo sang water content gani mas mahapos ma-digest. Giniskwelahan Manila sang iyang misis ang paghimo sang gelato sa Italy. Isa man ini ka bakery, gani kadamo sang pilian nga dessert nga available diri. Istorya niya, hindi man siya isa ka chef kag isa lang gid siya ka persona nga mahilig magluto kag hilig lang gid ang pagkaon. Nagaistorya siya sa mga customer para matagaan man siya sang feedback. I am not a professional chef. I'm just a guy that loves to cook, that owns restaurants, that's been thrown in the kitchen many times. But I'm very passionate about food. And anytime I talk to customers every day, every time they give me feedback. A taste of Philadelphia in Bacolod ang gusto nila dalon diri. Halin sa pagkaon, pakadto sa interior sang restaurant. Sa ila sige-sige nga operation, ginaplano pagid nila nga magdugang sa ilang menu pareho sang pasta kag salad. Our interior, if you want to see, this is like Philadelphia. So it's like American-Italian. So we both in a restaurant business for like 8 years in the US. So now that we're coming back here in Bacolod, and this is our passion. We love serving food to people. Sa opening sang resto, gin-turn over man sa ila sang MRK Construction Design and Build. Ang kumpanya nga nagtukod kag nag-design sang ilang American-Italian inspired nga resto ang nahuman nga restaurant. Nagpasalamat ang mag-asawa sa MRK Construction nga naging posible ang ilagi na handom nga resto pinagi sa construction firm.